Mga kapuso, isa ka Iloy sa Iloilo City ang nagahimakas paagi sa pagbaton sang lain-lain nga obra. Handom sini sa pagsaulog sa Mother's Day amo ang matagaan sa maayo nga pangabuhi ang iya pamilya. Si Zen Kilantang Sasan nakatuto. A mother's love is like no other. Inyang pagpalangga ni Manang Flor sa iya duha ka bata. Siya ang isa ka raketera nga nanay, bangod magluwas nga online seller, nagatrabaho sa klinik, food server pa ini sa isa ka kalanan. Nagatingwa si Manang Flor nga mapatapos ang iya mga bata sa kolehiyo. Hindi mahapos para kay Manang Flor ang mangin Iloy, apa ang tanan nga sakripisyo sini ang may kabaylo nga kalipay. Masacrifice ka gid, tanan nga obra-obrahon mo gid para eskwela mo mga bata, mapabalunan. Although bisan kakapoy, apang himuon ko gid ang tanan para sa ila. Sunod sa iya bilang Iloy, madamo ini sa mga responsibilidad kag panghangkat nga ginapangatubang. Apang nagapabilin siya nga mabakod. Kung wala si Gadi, wala gid ko kusog kagabakod nga iatubangon ang ini nga mga kabudlayan tungod ara si Lord nagaubay sa mundo. Magluwas sa iya mga bata, nagatindog man ini nga ikaduha nga ginikanan sa iya mga ginasagod nga mga hinablos. Your unmeasurable love, care, and support really inspires us every day. Thank you so much, Kit. Handom ni Manang Flor ang kadalagan sang iya pamilya sa tanan nga aspeto sang kabuhi. Isa lang si Manang Flor sa mga Iloy nga nagahimakas agud mahatagan sa maayo nga buwas damlag ang ila kabataan. Gani sa tanan nga ilaw ng tahanan kay Mommy, Mama, Nanay, Momshi. Happy Mother's Day! Upod kay Cirilo Renduque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.